Sa number 4, one bill policy ang padayunon sa Negros Power pero handa naman sila magbaton sa partial payment. Magapaday ng one bill policy sa idalom sang pagdumala sa Negros Power nga sa tuanay ginsuguran nga ginpatuman sa Central Negros Electric Cooperative. Pero ginsiling ni Negros Electric and Power Corporation President kag Chief Executive Officer Ruel Castro nga sila maghahatag sang konsiderasyon ilabi na sa mga konsumidor nga may kabudlayan sa pagsettle sang ila balayran wala sang ginapaabot nga rate increase. Ang Negros Power ang nagsugod na karon baton sang payment paagi sa ila mga payment centers. Gindugang pa ni Castro nga sa idalom sang Negros Power magapadayon pati ang pagbaton sang bayad sa mga partner payment centers sa idalom sadto sang CENECO. Pero may natalana sila nga pagahimuon nga adjustment agud to mas mabuligan ang mga electric consumers. Yeah, for now, it is a one bill policy. No? But again, ano naman tayo, we're very flexible. No? I mean, kung talagang kita natin na hirap naman yung customer, no, na, ano to, we will always give reprieve. Siguro partial payment, partial na ano. So,